Ayan guys, bakiro muna kami sa amon baka. Ha? Ba, butong o kagingking? Sa din sa inyo? Ang amon niya, dua ka baka. Bo kanugon sang ano ho? Sang humay? Kita anay mabakiro sa baka kay wala ding atod nga tatay. Tara. Yan guys. Dala-dala ko ng akon nga baka. Ay akon, hindi gali akon.